Nakapauli na sa ila puloy-an ang bangkay sang 3 ka miyembro sang pamilya Asupra kag Arabe nga naaksidente sa Barangay Canas, San Dionisio, Iloilo. Tumanggid kasakit kag puno sang kasubo ang mga nabatsyagan sa mga nagapakig-unong kag nag-upod sugat sa mga bangkay nanday Artemio Arabe, 64 anyos, Rosemary Asupra, 58 anyos, kag Angeli, 15 anyos, sa Balida Funeral Home sa Banwa, sang Batad. Madamo ang nagtambong sa nasambit nga pagsugat, rakit na ang mga manunudlo ni Angeli kag ang iya mga classmates, upod man sang ilang mga kaabyanan kag mga himata. Daw halos hindi man mabato ni Kelsey Ann ni ikaduha nga bata ni Rosemary nga makita ang iya mga pinalangga nga yara na sa sulod sang lungon. Madumduman nga na aksidente ang nasambit nga pamilya sang nagligad nga Sabado sang gabi kung sa di inasagid sila sang nag-overtake nga Toyota Hilux pickup nga ginamaneho ni Tommy Clarito, 26 anyos, kag dagakalinog kung sa diin nagtabog ang mga biktima kag nakaangkon sang patal nga pilas nga gintunaan sang ila kamatayon. Nakaguha naman sa presuhan si Clarito sang nagligad nga Nobyembre 11 matapos nga naglaps ang reglementary period kag nag-aregluhanay ang magtimbang nga bahin. Balita nga gikan diri sa Banwa sang San Dionisio. Ako si K5 Rijan Arbat Bataanon para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalinawan sa 5th Distrito. K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of Ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.